Sa number 4, 4-day work week sa mga talatapan sa gobyerno sa Bacolod, ginatunan pa. Ginsiling ni Mayor Greg Gasataya nga padayon pa nga ginatunan sang syudad sa Bacolod ang posibilidad sa pagpatuman sang 4-day work week scheme sa mga opisina sa gobyerno sa syudad. Ini matapos nagpagwa si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa isa ka memorandum na nagahaylo sa mga government offices nga magpatuman sang amo nga inisyatibo bangod sa pagmahal sang presyo sang langis. Suno kay Gasataya, ginalantaw man sa syudad nga magpatuman sa 4-day work week apang ila pa ginasiguro sa karon nga hindi ini makaapekto sa bug-os nga operasyon nila. Pagi naman sa Executive Order 11, 2026, ginmanduan sang alkalde ang mga talatapan sa syudad nga magkinot sa paggamit sang kuryente kag langis. Kaundan sini, kinahanglan nga i-off ang tanan nga mga appliances nga wala ginagamit ilabi na sa lunch break kag likawan ang mga unscheduled vehicle operations. Tanan nga air conditioning units kinahanglan man nga hindi magdubo sa 24 degrees Celsius. We're assessing and finalizing everything. And then, if necessary, no, kaya ang memorandum sa Office of the President is recommendatory. We have a couple of days left, no, to finalize everything. But we are seriously considering, no, na himo sang isa ka option or isa ka memorandum rather nga ang number of days sa mga empleyado sa syudad except for those na nag-deliver ng basic essentials i-reduce then madugang na sa number of hours on a daily basis.